Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Madalo mga grupo nga nagbira sa amon. Bisara mga pulis. Wala pa kay balo kung sino. Kag kung sanay sino sila. Basi ko mga pulis man ang mga animal nga to. Oh, wala na ako sa koreksyon sa underworld. May kong buhay pa si Papa Valentin. Kaya may linya siya sa underworld. Kinanglan ako gidang mahulag sini para may balan ko kung ano gid nga grupo ang nagbira sa amon. Kag husto. Mayo kinadumduman ko siya. Si Montesa. Nakamuno siya sa akong party sa underworld. Sigurado nga may linya sa underworld si Montesa. Tawagan ko siya. Mamangkot ako sa iya. Basi ko may ideya siya sa natabungay ni. Tawagan ko siya. Temprano pa man nila. Basi kung nagabugtaw pa siya. Oh, nagaring lang. Wala niya ginasabat. Dayalon ko luwat ang number niya. Hello? Sino ini? Mayong gabi, Montesa. Sino ini? Si Jack Balaan, Montesa. Amoy ning number ko, gid. Oh. Jack, ikaw gali. Kamusta ka na? Okay lang ako, Montesa. Pasensya ka na. Basi ko na-disturbo ko ikaw. Okay lang, Jack. Nagahigda na matuod ako. Pero wala pa man ako matulugan. Manugtulog pa lang. Ano na? Nakagawa ka na ko no sa jail? Oo, Montesa. Kaginsugat na ako sa problema. Ha? Problema? Oo. Ginkatuan ako sa balay nga ginatiniran ko. Kaginbanatan kami. Patay ang isa ko kami ko. Ha? Kasano lang? Nagligad pa nga gabi. Oo, amo bala. Ote, nakilala mo kung sino ang may kahimuan sa to? Wala. Kaya hindi makilala ang ilang mga guya. Kami mga tabon. Kag wala man ako sang natandaan nga atraso ko. Gani wala ko sang ginasuspetsuhan. Nanawagan niya ako sa imo kay basi may ideya ka. Sa diin ka subong, Jack. Ari pa ako sa Iloilo. Pero marug pa uli na ako sa Negros. Pero luya ko taning may balaan kung sino ang nagbira sa amon antes ako magpauli sa Negros. Basi kung may ideya ka, sugiri ako. Kung makatabok ka buwas sa Bacolod, hapit diri sa akon. Maistoryahan ay kita sa personal, Jack. Ha? Oo, kay sa subong, wala pa ako sang ideya. Pero kung ipausisa ako ini, posible, may makuha gid ako nga impormasyon kung sino ang nagbira sa imo. Montesa? Okay, pamasya ka din sa akon, Jack. Welcome kakaayo diri sa akong lugar. Oh, sige. Magkanto ako sa imo, Montesa. Salamat, kid. Hello, Choy Canor? Jack, Nagkatawag ka ba, Choy? Kumusta ka muna? Kumusta sa day Fatima? okay lang sila, Jack. Ikaw ang ginakabalang ka namon. Ha? Nga ba, Choy Canor? Walang gitmanugid sa akon sang natabo nila sa inyo. Kakon. Di pa uli nilang bala diri, Jack. Basi kung delikado ka nila. Okay lang ako, Choy Canor. Aho, mapauli ako dira. Pero sa ano pa, abi, buwas puli ka di. Wala ka makaibalo kung sino ang kontra mo dira. Ibutang sa sigurong kabuhi mo. Choy,
Hindi kami luya nga may malayong matapusin mo. Abi pa uli dire. Kay kung dire ka, ari kami. Handa kami ang magunong sa imo. Tapuson ko lang ginasikaso ko diri, Kanor. Mapuli dahin ako diram. Jack, pati pamati bala ko. Puli de. Kay bisan dire ka, makaiwo man gihapon kita sang tikang nga may balanta kung sino ang nagtira sa inyo. Ha? Oo. May mga kilala ako dira sa Iloilo. Mga amigo namo ni Valentin. Tingwaan ko nga makontak sila. Basi kung buhi pa sila. Kanor, Puli lang pala dire, Jack. Dire kita mag-iyo. Hindi ka magpasayang-sayang da. Basi wala ka kay balo. Kinaplanuhan ka naman nila nga birahon sa bong. oh, ano? Wala pa gid, attorney. Bisan ang mga pulis nga nag-imbestigar, wala gid sila sa lead. Amo na sa itong natabo. Wala gid makilala kung sanday sinong naghimo sa to, Bernie. Daw hindi nga ni mapatihan. Kagamay sang Iloilo. Pero daw kadalong. Ay, pati ang natabo sa inyo. Wala man mahibalaan kung sino may kahimuan. Wala man, attorney. Ay, di maayong nagkakatabo ngayon ni Bernie. Ginakadlawan lang siguro kamo subong sa may kahimuan sa to. Sige lang, attorney. Wala man kami nagauntat sa pag-usisa parte sa mga nagkalatabo ngayon eh. Nasiguro ko. Hindi man magdugay, mahibalaan ko gid ang tanan. Tinguhain ninyo, Bernie. Nagalala ang nagkakatabo subong.
Kag dako kayong insulto. Nga kamo nga ginbira kag napatyan pa. Wala pa makahibalo hasta subong kun sino ang may kahimuan. Amo gani, attorney. Aho, gani, attorney. Atong mga tao nga nagkaladak pananday Major Belbes. Atong nakapiyansa, kag ang iban, wala. Tugod na-dismiss ang kaso. O di na sila. Ang iban, nagbalik naman sa pagbaligya sa Cebu. Kag-ara naman sila sa merkado. Padayon nga nagapalaptas ang iligal nga droga. Ha? Pero ang iban, attorney, wala na. Patay na sila. Ginsalvage na. Ano? Ang natingalahan ko lang, nga wala liwat gindakop nanday Major Belbes ang nagbalik-baligya sa Cebu. O basi wala man sila ideya. Nagbalik naman sa dating gawin. Imposible na, attorney. Imposible na. Attorney, nagapati ako. Nga may sindikato sanday Major Belbes. Ano? Oo, attorney. Kag isa siya sa tutukan namon sa ko. Basi wala lang naton mahibalaan. Pareho lang kami uniforme nga ginasuksok sa nagakontra sa amon. Amo nang malain, Bernie. Nga mismo sa inyo, hanay, may mga miyembro sang sindikato. Ha, ayawan ka mo ta. Mo gani. Pero sige lang. Kay kung mapiho ko nga may traidor sa kwerpo namon, ako gid ang mabira sa ila. Wala akong manugon magpatay bisan pulis pa siya. Kung nagahimo siya sang kontra sa kasuguan, attorney! Diin ka na, Dampi Jack? Ari ako sa pandalan, bago lang nagdungka agin sakyan ko. Okay. Sige, hudat ka lang dira. Ipasugat ko ikaw. Mga 20 minutos sugod subong. Ara na dira ang masugat sa imo, Jack. Paano ko sila makilala mo, Tessa? Ang tawag ko. Ikinsugo sang dito ka pa sa presuhan sa Iloilo. Siya ang pagtun ko sa pagsugat sa imo. Sige, salamat kid Montesa. Okay lang, Jack. Sige, Montesa. Bye. Ba, si Fatima. Sabdon ko. Hello, Pat? Diin ka na, Jack? Ari na ako sa Bacolod, Pat. May hapitan nga ako makadali. Mapauli dahil ako dira. Ay, amo salamat, Gid. Salamat di makapauli ka na, Jack. Hindi ka lang magkabala ka. Okay lang ako diripat. Jack? Hindi malikawan nga. Mabalaga ako diri. Hindi lagi ako. Tanan kami. Pati gani si Sir Canor. Nagasigi ka ni siya hambal sa akon nga. Paulion ka na, Gid. Kung hindi ako maghingagaw karon, buwas sa kagawon, mapauli gid ako. Sino ka tuan mo dira, ha, Jack? Kilala ko lang. Importanteng kinaglan ko sa iya. Ate, sige. Uy, halong ka, Gid, dira, ha? Halong, Gid. Kada ko sila kabaray. Pero silang una pa. Doon di lang mabalan sa guwang may amugali sila kada kong balay dili sa sulod. Jack, dali dire. Ba, may nagkapungko sa malabang nga lamisa. Doon insik ang itsura, ha? Agigli si Montesa? Mayong adlaw, Montesa. Maayong adlaw man, Jack. Sige. Magpungko ka.
Dungan sang imo pag-abot. Ang pag-abot man sang impormasyon sa akon. Kung sino, kag kung ano nga grupo ang nagbira sa inyo. Ha? Sino? Sino sila, Montesa? Sugili ako. Sino? Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod, Action Radio.